Mga transport group naman sa probinsya sa Negros Occidental dismayado sa resulta sa ila dialogo sa mga representante sa LTFRB 6. Strike nga wala ginpadayon, liwat nga pati gayunon. Yaring balita nga itong gintutukan. Wala sang klaro kag daw nagdamo pagid ang ila palamang kutanon. Ining komento sang transport group sa dialogo nga ginpatigayon kahapon kaupod ang mga representante sang LTFRB 6. Una na nagpahayag sang ila pagkadismaya ang grupo matapos nga wala man nakatambong si LTFRB 6 Regional Director Richard Osmeña nga ila tani ginapaabot. Nahibaluan nga wala gindayon sang undok. SS Stone kag Febakda ang ikaduhang adlaw sa untat biyahe kahapon sa pagbati nga personal nga matubang sa ila si Osmeña santo sa kumpirmasyon ni Congressman Greg Asatay kag Party List Representative Stephen Paduano. Apang sa baylo nga si Osmeña may ginpadala ini gikan Regional Office agud pathagan ang grupo sang mga tsoper. Apang para sa undok, ang dialogo kahapon wala man sang may nahitso nga solusyon kag hindi man makasabat sa ila mapamangkot ang ginpadala ni RD. Naintuan kami gina-condinar gid nato no ang leadership ni RD bilang serban kung tani isang transport industry sa Western Visayas. Wala na kami galaom na makakto siya. Kung mag-abot siya, salamat. Pero kung hindi siya, padayuno namon ang mga protesta nga ginadiyon subong. Bukod sa natabo, inusa o pabalas ng transport group ang ginkan sila nga untat biyahe kahapon. Wala na. Kaya wala na sa among ibong agenda. Adali ka pala, basta wala na sa kung sa among agenda nga parte na mag-start yun. Ang luwisang grupo nga panasigon sa LTFRB listahan sa beneficiary samtang nagalista man sila sa mga aktibo nga driver agud ma-cross-match kag padayunon ang paghatag sang ayuda bisan pa nag-rollback ang presyo sang gato. Immediate gid nga mahatag nga ayuda sa driver, amo na ang isa namon ka main nga concern kag ang amon nga mga papilis kung ano na ang mga sitwasyon sa amon mga prangkisa. Ginalauman sang grupong round 2 sang dialogo upod ang LTFRB kag nagalaom nga mismo si Osmeña ang magatubang sa ila sa madason nga semana. Wala pa sang konfirmasyon si Osmeña may angon sa schedule. Ang sigurado sunod sa mga driver nagapabilin nga hoy-hoy ang ilabaga sa mahal nga presyo sang gato. Kay para man sa pagnubo sang krudo kag hindi man magtama na ato mapasiren mamsaka ang plete. Opo, Kenny Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas.